Dugang nga 500 pesos mabaton sa mga kabulig sa balay sugod sa masunod nga bulan. Ining gitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. 4,000 pesos na ang sarang nga mabaton sa mga kabulig sa balay sa rehiyon 6, umpisa sa masunod nga bulan base sa pahayag sang Department of Labor and Employment. Ginapahibalo naman ang mga employer nga dapat ihatagid sa mga kabulig sa panimalay ang ila 500 pesos nga salary increase. Nadesisyonan sa wage board nga tagaan increase ang kasambahay nga 500 pesos. Dugang pasang dole may nagkakaigo nga penalidad nga mabato ng mga employer nga hindi magsunod sa layi. Ang mga kasambahay pwede magkadto sa amon opisina, magdangop sa amon opisina o sa pinakamalapit namon nga field office para mabuligan namon mapatawag nato ng mga employer nila kag nga dapat kinanglanon increase na no kay siyempre iniya layi na ni. Samtang pagpaathag naman sang dole nagapabilin sa gihapon nga 365 pesos kada adlaw ang minimum wage sa mga regular employees kag paragid lang sa mga kabulig sa balay ang 5 kagatos nga salary increase. Upod kay Hans Desierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.